Sa number 3, 65 ka mga pamilya nga nasunugan, hindi na pagbabalikon sa syudad sa Purok Tangkong sa Barangay 7 sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. May 4 na kaadlaw nga nagapabili ng pamilya ni Risa Season sa gym sa Barangay Villamonte nga among temporaryo nga evacuation center para sa nawadaan sang balay sa nagluntad nga sunog sa Purok Tangkong sa Barangay 7 sang Sabado. Kada magbunok ang ulan, nagaambi sa ginatulugan ni Risa kag sang iya anom ka mga kabataan. Gani na paminsaran niya nga magbalik na sa ila ginhilinan agud liwat nga makatukod sang ila balay. Kumain na lang gani nga init na lang kontra sa ulan. Oh, duari kay kadedaan sa tubangan, no? O kamusta ka mo din? Kamusta ka mo din? Okay naman kami din kay dahil man ang nakakad sa akin. Pero plano ni Mayor Albi Benitez nga hindi na pabalikon sa Purok Tangkong ang may 65 ka pamilya nga nahalitan sang sunog. Magluwas abi nga nalakip ang lugar sa 120 ka mga ginakabig fire-prone area sang Bureau of Fire Protection sa duta nga para kuntani sa dalan kag private property sila nagaistar. Mga road lots, hindi na lang anay pabalikon. No? And hatagan talang sila sa relocation housing dito sa araw anay nagsirya na yung kami. So ang iban do okay man to. So ginhatag ta na sa kay Kap Sibog ang pagplastar sa ila. Sidewalk vendor si Risa, ang mga mabudlay naman para sa iya ang magsaylo sa relocation site sa Barangay Vista Alegre. Pero kung masarangan lang man ang bilis ang bulanan nga baliran para sa ginatukod nga Yuhum Village Housing Project, handa siya nga magsaylo sa igatukod nga housing unit sa Barangay Banago. Kahit kung sa araw, buglay, wala kami ito pamagilan. O pre sa iban nga lugar, Bredco, Stefania, may mga manang area, Banago. Mga banago, siguro pinili ka na Pwede pa. may ara ka daya, kung ang baligya mo. No, kung araw yan, buglay dito sa Pero araw. kasarang ka mo ihan, in kaso may ara bulanan nga bayad. Wala man ang naman, kinuhaan na namin. Sini nga hapon amat-amat nga sayluhon sang syudad ang mga pamilya nga nasunugan halin sa Barangay Villamonte pakadto sa temporaryo nga evacuation center sa Barangay Vista Alegre. Nagapangabay naman si punong Barangay Hercy Sibog sang duga nga bulig kasubong sa mga construction materials, mga sin kag plywood nga kinahanglan sa mga nagaplano magbalhin sa relocation site. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.